Swerte, no? Mga puso sa iba niya balita, mga pamilya nga nasunugan sa Barangay 7 hindi napagpahanugutan nga makabalik sa naukupang aduta nga sakop na sandalan. Pila ka mga residente nagapangalang-alang sa ginatanyag sa LGU nga relocation. Yaring balita nga atong gitutukan. Abisar may ginasuperar nga stroke. Ginpili sa mamaay nga si Jonard nga matamaton ang pagtukod sang bago nga balay matapos sa sunugan ini sa Barangay 7. Isa lang siya sa pila ka residente nga nagsupak sa mando sang LGU nga hindi na magbalik sa lugar. Huwag kayo magsayo, kayo baldado ako. Dito. Nakadto ka to? Oo eh. Galagulag ko sa huna. Ang ini nga mag-asawa, hindi ko mabuhi sa araw, bangod ara sa sentro sang syudad ang ila palang abuhian, kag mabudlay pa sa pag-eskwela sa mga bata. Pisi pa wala bilang balayran sila. Tiga tricycad lang ko bilang makita ko kadating adlaw. Di ano pagbayad na sila, anong kalan namon di karonde? Kalayo bala sa eskwela sa kabataan. Di ito yung kasahok to. Iban gani nagbalalik na di. Kung may ginpili nga magtiner sa lugar sa piyak sa panawagan sa LGU, may iba naman nga luyag na magsaylo. Stay to ano sa location sa araw. Then kung okay man to sila dito, nandito na sila mga permanente. Sa dasun nga bulan, mahimo na magamit ang unang nga building sa Yuhom Village Project sa Araw Relocation Site. By next month, no, ang first building sa Yuhom Village tapos na. And then ang commitment sang developer ng atong partners sa PPP sang housing, every month thereafter kuno we'll have one building. Ginastoryahan namon, we might go 10 stories sa Bredco. Magluwas sa araw, sugdan man ang model houses sa Barangay Banago, Estefania, kag Bredco area. Opod, Kinil Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.